Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita. Una sa aksyon. Las 5:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat na mayong hapon na naman. Action Reports After Edition Sabado. Bulan na kita sa Pebrero 2020. Amo ining pinakamalipot nga bulan sa nga tuig. Subong 2020. Mayara sang 29 labang ka adlaw ukon na petsa. May 5 ka Sabado. Kag tag-4 ka Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes kag Biyernes. Apang bisan nga malipot ang pizza or adlaw sa sading nga bulan. Ini ang isa man sa may pinakadamo nga kahiwatan. Ang bulan sang Pebrero ginatawag nga Month of Love. Espesyal nga bulan sang paghigugmaanay tion sang Valentine's Day nga magatupa ini sa pizza 14 ang pagdomdom sang aton mga hinigugma. Pagpalanggaanay nagapabutiyag sang kon ano ka-importante kag ka-signifikante sang paghigugmaanay sa aton sa tagsa-tagsa o kon aton sa kabuhi. Ang bulan sang Pebrero, Month of Awareness, mananima ka-aksyon. Mayara sang Marijuana Awareness Month, Mental Retardation Awareness Month, month man ni sang Holy Family, the month of February. Pebrero, dedicated to the Holy Family, espesyal nga devotion nga nagapropose sa Holy Family of Jesus, Mary kag si Joseph bilang modelo sang tanan nga mga Kristiyano, Christian households nga nag-umpisa sa tong 17th century. Bulan man sa ginatawag nga kindness. Mayara sang National Random Acts of Kindness Month. Inyo ka-aksyon, Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Mga Pangulong dinalan una kita sa bahin sa nga balita lokal.
Isa na naman ka-adopted son. Bakulod magin-adapt na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Sangguni ang panlungsod sa nga Bacolod pagi sa espesyal nga sesyon. Kung sa mga batsoy pa espesyal, may itlog na may utok pa. Subong nga unang adlaw sang Pebrero, nagpasar sang resolusyon nga nagadeklarar kay Andrew Tand bilang adopted son. Vice Mayor Elcid Familiar nagsiling nga hindi ang ginhimo dungan sa pagsaulog subong sang Bacolod Yacht Festival nga nagahatag sang pagkatamod sa mga Filipino-Chinese community sa syudad sa Bacolod. Si Tante Chairman sang Alliance Global Group Incorporated nga nagatutok sa property development, integrated tourism, food kag beverages kag quick service restaurants. Ang Bacolod subong magluwas sa ginasiling damo nga proyekto, damo pa sang abyan kag damo amigo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Iban nga balita lokal, virus nga ginatuwag coronavirus naghalit sa madamo nga mga lugar diri sa Negros Occidental. Ang grupo sa mga negosyante nagpahayag sang kabaraka, MBCCI nagsiling nga base sa pila ka adlaw mabatsagan na ang pagpalangluya ang pagpalay-palay sang turismo nga industriya. Tangod sa halik kay epekto sa ning budlay kontrahon kag pukanon nga 2019 nCoV. Gani ang ginatinguan sa karon, ang kalabanan nga mga tao nagabinulagay na, magluwas lamang sa pipila kaiban. Ang mga tao bala nga one day one eat, ang mga remedyo general, ang mga standby. Bali wala ang epekto sa saning virus, ang ila sa nga paminsarya kung paano maundan ang ila sa nga sulok-sulok. Kag kung paano makakwarta, agod ang tiyan hindi magragook. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagid, ikaduwang adlaw sa nga Bacolod Yacht Festival sa Bacolod. Festival na batsagan manayhan. Ang kalabanan nagasiling ang ilan na batsagan. Amo ang kagutok sang trapiko. Tangod sa pila ka mga dalan nga gingamit sa sari kahiwatan. Ang dalan sa atubang sa nga Neo Government Center kag mismo NGC. Kag pila ka bahin sang dalan sang Lacson. Amo ang sentro sang kinalipay. Iniminakaron nga kasisidmon sa gabi tub-tub maggagahon. Laban-laban nga mangin maggahod gid ang inyong mga lugar. Kag ginapaabot nga nagsaon makaaksyon sang linibok ka mga tao. Bangod adlaw subong sang Sabado nights dugay-dugay. Wala na gadaan sang klase tub-tub was Domingo. Piho ang iba nagapabinsar ini nga mag-enjoy tub-tub maggagahon. Ang festival magalawig pa rin. Tub-tub was Domingo, nga mo ang ginakabig highlight sang kahibatan. Ang epekto kag kakugmat nga dalasang coronavirus mabatsagan ayhan sa siling nga kahiwatan. Ang mga Filipino-Chinese kag mga bisita halin sa pungsod China may ara bala. Para mangkotanon ini nga ang sabat mga kaaksyon mabalaan lamang pagkatapos ang festival. Kag ang pagpahanomdom sa mga otoridad sa publiko sa tuntaran nga subong nga adlaw tubtob Pebrero 3 alas 12 sang tungang gabi o kon kaagahon man may ganban ha nga ginapatuman. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang aksidente nga nagpatay sa nagamaneho sa tricycle sa sunad sang Kabankalan. Ang nga nagbunggo hindi hamak kadako nga salakyan. Bangod truck nga maugat kay kargado sang tubo. Ano bala? Nawad-an sang preno? O kon wala makit-an sang driver? Ang tricycle kag nagamaneho. Ano ayhan ang rason? Una sa balita, una sa aksyon. Samtang malaming ulihiman nga investigasyon ang kapulisan sa kaso nga pagtiro patay sang isa ka lalaki nga ginaangot na naman sa illegal nga droga sa area sang Barangay Sumag. Alas 5:21 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Luwanta naman ang Pangulong dinilan sa mga balita nasyonal. Warehouse sa Pandakan, Manila nag-ala impyerno, ang kainit sang kalayo nagbombardiyo.
ang bahin sang Skyway Stage 3 nga padayon pa na gina-construct mga ka-aksyon nawasdak o kung narumpag nag-collapse bangod sa pagdabadabasang hindi mapunggan nga kalayo nga may dala pang tuman kaitom kag mapuok nga aso. Matapos nga masunog ang warehouse ang SMC sa Pandacan, Manila. Ang Department of Public Works and Highways sa DPWH spokesperson kag Build Committee Chairperson nga si Ana May Lamentilio nagsiling nga ila subong ginamonitor kag ginausisa na ang kahalitan kag ginhalinan sang sinisunog. Warehouse ini mga ka-aksyon sang San Miguel Corporation. Ang kalayo nagsugod alas 10:36 kainas sa aga suro sa Bureau of Fire Protection. Ang kalayo nagdangat sa ginatuwag nga Task Force Bravo paglampuwa sang alas 11 sang udto. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Dugang nga balita nasyonal, lalisay naglabot sa Tirohoy. Headquarters ang 9th Field Artillery Battalion. Alas 12 kay naginasang udto. Mga soldado nag-istoryahanay. Tubtob naglabot sa lalisay. Gani magsigabot sila sa pusil. Kag magtini rohay. Una sa balita. Una sa aksyon. Wagin magpapugong. Nga nagkalamatay maranggong major. Ang isa first lieutenant. Ang isa corporal. Nga mo ang suspitsado. Ang ginasuspitsohan dari mga ka-aksyon nga una nagpalupok amaning corporal. Si Army spokesman Lieutenant Colonel Ramon Zagala nagpalayag nga base sa inisal nga investigasyon nila nagagwa nga ang first lieutenant amo ang una nga nakakita sang corporal nga medyo galiab sa isa ka army officer sa upod yaman. Ining si first lieutenant pagkakita niya ginsaway niya ng korporal. Ang korporal wala magpasaway sa baylo, kumuha sang pusil kag naggatiro. Una sa balita. Una sa aksyon. Ang resulta 3 patay. Wagid magpaiway. Nagpinadala sila sang kasingki sang ila sining nga balatyagon. 5:24 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mga Pangulong Tinalan, inyo nabatian na ka-aksyon. Ayang sabahin sa nga balita sa patag sa Ganampang. Amo ning adlaw mga ka-aksyon nga pinakamasubo sa mga National Basketball Association o NBA players. Naghatag sila sang tribute sa nagtaliwan nga si Kobe Bryant. Mayara sang pre-game ceremony. Damo sa mga parihong ni Bryant nga NBA players. Ang wagid makapugong sang ila sa emosyon, nagtrulo ila sa luha. Labi na si LeBron James. Di subo-subo to maka-aksyon nga aksidente nagluntad. Nagligad nga January 26. Siyam ang mga nagkalabatay. Isa sang napatay si Kobe Bryant. Ang iya sa nga bata nga babayi na basketball player man 13 anyos ang pangidaron. 3 ka mga nagkalamatay pagid. Nagasawa, patay man ang bata nila. Sige! Mga Pangulong dinalan inyo na batian sa mga bago lamang bukas ang ilang sa ding radyo, kamo nagpapati diri sa Aksyon Reports After Edition sa DYEZ Aksyon na Radyo Bacolod. Inyong ka-aksyon na Marlon Genovea. Unas tanan, importante ini maka-aksyon kabante sa nasalinta na Sabado. Mayara sang festival na ginapatigayon diri sa Bacolod. Ang ginatuwag nga Bacolao Diat Festival. Himalauntan anong sitwasyon sa traffic sa Bacolod sa Patrol with Action and Defensor. Aksyonan, mayong hapon please kabin. Marlon, mayong hapon na ang traffic situation sa karon sa kabugusan sa Metro Bacolod.
Medyo maturutaway sa karon Aksyon Mar sa pihakesang siling kasadyahan or ining ginahiwat Bacolod Chat Festival sa diriya sa syudad sang Bacolod. So pinakalitas naton nga update sa lakat sang trapiko sa subong nga hapon Aksyon Mar. May ara kita diri sang pila ka mga area nga amuning sa karon gin-close temporarily sa pilaman ka mga activity nga ginapatigayon may koneksyon sa sininga sa karon nga Bacolod Jazz Festival Aksyon Mar. Particular ini sa Cottage Road sa 13th Street Aguinaldo sa area man sang 18th Street Aguinaldo sa gihapon sakop ag sa 18th Street sakop na sa nga Lacson Aksyon Mar. So sa mga ka-aksyon naton nga ti sa karon nagabiyahe or makalabay sa sila nga mga area, so mas maayong iba-iway na lamang danay or if may aras ng alternative nga ruta, dito lang danay magalabay. Pero particular nga ginatumo diri sa nga bitaw Aksyon Mar nga pwede agyan galing kiti daw diri nagbo-build up ang dalagan sang trapiko sa circumferential road. So amo ni ginhimo sa karon nga access road sa mga ginarerot nga mga salakyan de pasahero Aksyon Mar. Particular na diri ang de pasahero nga salakyan nga ang rota amo ang Fortune Town kag home site amo sinis karon ang apektado gid sa sining rerouting man nga ginpatigayon sa nga bitaw in connection man sa sining Bacolod Chat Festival. But then, so far, matrutawhay sa karon Aksyon Mar ang dalagan. Muna sa na-mention naton, may pag-build up sa mga circumferential road nga amo sa karon ang temporaryo taano sa nga iyaka bitaw agud iya nga pwede labayan sa mga ginrerot nga mga salakyan. With regards sa mga vehicular accident Aksyon Mar, may ara sa nga na-record ang bitaw sa diin may-ari diri sang ito tanan Aksyon Mar. Halin ini kaina mga alas 9 or to be exact 9:25 kaina sang aga sa bahin dira sang UNR. Duwa diri ka mga PUJ nga abang negative man ang injury sa mga alas 10:15 kaina sa area naman niya sa Gardenville. May ara sang injury PUJ kag isa man diri ka motorsiklo but then nagamay man ang naangkon nga injury kumbaga mga samad man lang. Alas 11:05 sa area naman iya sa Magsaysay Lacson fronting dira sa nga Petron. Kuha naman ka PUJ paapa nga ti may negative injury man Aksyon Mar. Alas 12:05 sa dala naman iya Love West East at ubang dira sa nga Faith Farm. Negative man diri ang injury, duwa ka mga PUJ ang involved. Alas 12:50 nagsunod lang pinalamang ka mga minutos ang agwat naman sa Bangga Iskala may tricycle kay PUJ apang negative man ang injury. Ang sinihapon mga launa 5 sa area sa San Sebastian sa diin may-ari diri sa nagbungguan na ining taxi kay PUJ apang negative man ang injury. Kaga sa alas 3:22 may ara man sa bahin sa nga man daw sa intersection direction Mar apang daw may ari ini sa nga injury duwa ka PUJ ang involved apang nagsetulay man may settlement nga natabo sa duha ya ka mga driver. So far mo ni silingaton maturutawhay gin-ask man naton ginadalikyatan na naton aksyon na Mar pabangkot bala may ara sa mga driver kun kaysa nga daw tuod nga may ara na sa information dissemination angon sa routing. So may ara gid nga know-how kun kaysa. So but then gin-ask naton negative sa mga amo sina nga mga sitwasyon Aksyon Mar. Pero sa mga bitaw personnel is aware ang tanan nga nagalinabay particular na sa mga sa karon gin-close na nga mga dalan agud maghatag man aragyan sa pila ka mga aktibidad na ginahiwat sa karon in connection sa Bacolod Jazz Festival. Ani pamatay naton ang kabahin man sa nga interview naton with regards sa traffic situation sa subong nga hapon with Sir Ananias Lugmao. Kuna nga traffic station medyo may yan naging pressure kita sa Cottage Road, Cottage Street Aguinaldo, 18th Street Aguinaldo, 18th Street Lacson,
Sakto kataslaw kay may pressure sa mo. Oo. Tapos ang anong action naton, moving universal action, ay ilobro man siya por tuwing ang ato ng sasakyan. Tapos ato na sa bumaulo traffic, ato sa Preferential Road, kung ganito sa Minday, kasi ang sasakyan mo. Oo. Ano nga mga ruta ni ganito, sir? Ang gintang divers or naapektuhan sang rerouting na lang? Ang karoon niyo yung site lang, Okay. site, Burton Town, shopping. Action Mar, amoy aga portion sa nga aton man pagbuwa traffic situation sa subong iya nga hapon sa interview naton sa kay Sir Ananias sa Lugmao, ang operator man sa karon sa nga bitaw sa siniya nga adlaw sang Sabado. Rekta sa patrol, una sa balitaw na sa Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa maabot ng kaaksyon nga Pebrero 8, sa masurod na nga Sabado ha. Unang drone ang ato sa pinakabag-ong promo diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ang ACS Millones 2020. Damo ini nga mga weekly draw nga patigayunon kag base isa ka mo mga kaaksyon sa mangin milyonaryo sa ulihi. Sa ACS Millones 2020, simple lamang himuon ninyo sa kapisan lang kapital siri. Para maka-intra ka mo sa promo, una nyo himuon sila magatipon sa mga ginatawag nga POPs. Ang proof of purchase nano ini. Unique toothpaste, 4 ka sachet sang unique 10 ml o kung pwede man isa ka bags sang unique 50 ml, 100 ml o kung 150 ml. Ano bagid? Pride detergent. 2 ka sachet sang Pride powder, 40 grams, pwede man. Isa ka pouch sang Pride powder, 500 grams, 1,000 grams, o kung 2,000 grams. Pwede man isa ka wrapper sang Pride bar, 400 grams. 2 ka wrappers sang Pride bar, 100 grams. Star Wax Floor Wax. Mas mayo kung lista nyo bla, para nga hindi nyo malipotan. Star Wax Floor Wax, isa ka box sang Star Wax 90 grams o kung 180 grams. Shield Bath Soap, isa ka wrapper sang Shield 60 grams, isa ka bags sang Shield 90 grams o kung 120 grams. Smart Dish Washing, 2 ka sachets sang Smart Liquid 50 ml, isa ka pouch sang Smart Liquid 200 ml, isa ka label wrapper sang Smart Paste 200 grams o kung 400 grams. White Rose Kojic Whitening Soap, isa ka box sang White Rose 60 grams o kung 120 grams. Ang partisipante, isulod nyo na sa tinlo kag puti nga legal size envelope. Sulatan nyo makaaksyon sa promo title ang gwa sina ACS Millones 2020, mas maayo kon capital letters tara na. Ang ACS, A as in Alpha, C as in Charlie, S as in Sierra. Muna siya, ACS Millones 2020. Kag sulod nyo na ang proof of purchase na gamiton ninyo. Hulog nyo na sa nagkalain-lain nga mga MBC stations. Dari sa atong Aksyon Radio Bacolod. Mas mayo kung may tiyempo ka mo, pwede ka mo magkakanto dari magkakaksyon sa estasyon mismo. Kay hatagan ka mo sang balasahon gid, kag dara sa sagwa namon sa estasyon daw. Mayara sang dapat apik dara magkakaksyon nga balasahon gid ya. Para nga at least makuha niyo halin sa ulo, tub-tub, sa paa. February 8 na ha, ang unang draw, ang grand draw sa Aksyon sa May 15.
milyones. Basi isa kamo sang mangin milyonaryo gani pag mag-entra na sa ACS Milyones 2020. Sa balita, sa aksyon. Antes technology sa ato sa nga monitor sa live stream Balikantang Patrol. Atipon nga balita ni Aksyon ang Defensor. Sa patrol, standby, Aksyon an sa balik ka report, please come in. Aksyon Mar, sa mga natipon maraton nga report sa hospital, Aksyon Mar, duwa diri ka mga lalaki ho ang nakaangkon sa pilas sa ila iya mga paa. Matapos Aksyon Mar nga biktima sang pagpangluthang. Ining duwa ginkilala sa ilananday Elden Yenya sa 45 anyos. Taniin pumuruyo inisang Hacienda Pusod Barangay 20 sa syudad sang Victorias. Kagang iya siniya nga kaupod amo si Mario Arandre, 61 anyos. Pareho man ang lugar nga kung sa diin siya naga-estar sa area man sa syudad sang Victorias. Ang nakangkon inadri sa nga pilas sa magtimbang giniya nga paa ining si Yanyas samtang ang iya kaupod nga si Amandre. Ang nakaangko naman niya sa pilas sa nawala lamang nga paa Aksyon Mar. So base diri sa pagpahayag sini ni Yanyas nga samtang nagaspray sila nga duha sa talamnan, nagpalapit ang isa ka persona, actually wala din nahingadlan kung si sino ini, apang na-mention nga kilala man sa mga biktima kag tungod man sa posible hisa-hisa Aksyon Mar. Wala sila sang ideya nga may bit-bit gali ining sospetsado nga sulpak. Pag dito, gintiro ining duha nga samtang iya naga pang-spray sang ila nga talamna, kung sa ila talamnan or ining syempre tanong nga humay Aksyon Mar. Rason sini, ang duha nga ginabulong diri iya sa Corazon Luxin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Actually, natabo ining insidente mga alas 10:17 kaina sang aga kagti ang duha ni sa karon ang padayon diri ginabulong sa hospital. Sa iban pa nga balita Aksyon Mar, isa ka 18 anyos nga lalaki ang biktima sang vehicular accident. Matapos ini siya nga nalambot sang isa man ka salakyan samtang sakay man sa iya motorsiklo. Ni persona ginkilala kay John Carlo Lavinario, 18 anyos, kag pumuluyo sa Greenfield, Barangay Tangob, diri man sa syudad sang Bacolod. Pilas ini sa nawala nga paa kag pila sa ulo subong man sa iya nga nawong ang naangkon sini ni Lavinario. Kag base diri sa iya nga aligasyon, samtang sakay sa iya nga motorsiklo, anak kung tani nga magatabok po kumbaga matabok siya sa pihak man nga linya, apang nagapadulong, may isa yung gagapadulong nga sarakyan, nason nga nalambot ini siya, kag natumba sa iya ginasakyan or ginamaneho nga motorsiklo. So far, Aksyon Mar, amunin pipila ka mga natipon maraton, report ya sa patrol. Sa balita una sa Aksyon, Aksyon and Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa live stream, nag-monitor si Sir Roger Montalvo. Thank you. Kay Marang Elena Estrella. Salamat. Kay Ma'am Leia Silvestri Alameda. Good afternoon. Tintin Suogon Brillantes, Tamyaw Brillantes family. Orek Suogon. Lola Kunsing Dorias ang Parok Marang Barangay Mandalagan. Mamo sila ni Jack Bala Anberador. Jacel Abon Belio Laberos, Ramasia Chris Mary Alfonso. Thank you ng Jody Villaruz. Glenn Alice Suso from Manila. Vicky Zamora Fuentes, happy birthday sa kay Rain Malakaman. Sang Carlo Tosria, thank you. Salamat. Gary Lake Manzanida Liza, si Sir Gary. Si Casa Christian Genovea, busmate Carlos Lopez. Si board member Jeffrey Tagodando Tobola, board. Kamusta ka na board? Salamat kita. Si Heaven, Jose Mongcal Torilla. Si Christine patamyaw lang. Sa Makalipsay family, sa bata nga si Dayan, John Vincent, Kagalan, Trevor Genovea. Thank you.
Nene Maribel Villanueva, thank you man. Nick Roa, happy birthday kay Nesty Aranata, happy birthday. Kay Kumarita Maciel Diosera Verdean, musta na si Marita Yuan. Jayan Talino, natami ako lang family Talino sa barangay 23. Always gid kapamati siyang station. Salamat ha. Kas Efren Genovea. Araman, Lester Jake. Pakigrit Patrol Man Garcia kapamati gid. O sa kay Patrol Man Garcia. Philip Laurente, halin diri sa barangay Minuyan, Banwa Samorsia. 47 minutes ang nagaligad sa tak ng alas 5. High blood kamo, diabetic kamo, ang ginarekomendar naton sa masami isa lamang panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi magpaulihi sa iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa aton amoy nisama nunggal. Kamo na sang mga nagpamatuod, panyawan herbal capsule with mangosteen. Balik kapag sa lawas nila sili kay maayo maniko nagapanangluya ang lawas ninyo makaksyon. Ang kalabanan kapanangluya bago naman sa epekto sang coronavirus. Ang panyawan herbal capsule with mangosteen pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, ang iban pang butika sa inyo nga lugar. Kung masulpay naman ang paghahamalan, yaraman ng panyawan lenement. Panyawan lenement kag panyawan herbal capsule. Karaan himo sang said marketing. Sa ato sa nga pagpanubalik ha, ibalaon ta makaksyon ang labing ulihi nga investigasyon sang kapulisan. Dumdum ka mo to yadtong lalaki bla nga tiniro patay dara sa area sang barangay Sumag. Ang pamilya to daw way naman tanto sang way naman gid sang interest nga ano to ipatopsi ang bangkay. Pero importante matakan si siya ni kabanti kaboy sin tao din dula de. Ang talalobang doon dali bagod ginaangot na naman rin sa illegal nga droga. Alas 5:48 sunod ang Aksyon Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Ako si Dr. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. 52 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad sa Aksyon Reports after Revelation. Hibalaon ta naman ang detalis sang balita halin sa Bacolod City Police Office with Aksyon Eric Magbanwa. Ang update may kang tanan sa krimen nga nagluntad nagligang adlaw atong lalaki nga ginpatay sa area sang Police Station 9. Aksyon Eric, mayong hapon sa report, please Kevin. Ginpadala Aksyon Marlon ni Police Lieutenant Jonito Pastrana, hepe sa Police Station number 9, ang mga basiyo nga na-recover sa crime scene sa diin ginpatay si Virgilio Lopez alias Junjun Lopez sa itong Webes ng gabi dara sa may Puro Cross, Barangay Cabog, Sinisyudad sa Bacolod. Tuyo ni Pastrana Aksyon Marlon nga ipatigayon ang cross-match sa mga basiyo nga na-recover sadto sa pagpatay kagawad Romeo Canas, Richard Tutop, kag Johnny Liso. Sa diin, ini sila ang giluthangman gamit ang kalibre 45. Nagbakasakali si Pastrana Aksyon Marlon nga base pa manang mag-cross-match man ang mga basiyo nga na-recover sa mga gipatay nga sanday kanlas, tutop kag liso. Sa karon, nagapabilin gihapon ang anggulo nga old grudges o kung madugay nga pagdumot-dumot kag droga ang motibo sa pagpatay kay Virgilio Lopez bangod sang placards nga sadto nakita nga natungtong si Siligatyan nga nagasiling goodbye Shabu, welcome heaven or hell, HBT ako ang kawatan sa Sibukao, kamo ang masunod. Magluwas si Aksyon Marlon, nagdugang pagid ang pagduda ni Pastrana sa droga nga anggulo bangon sa itong Agosto 26, tuig 2018, ginlotang man si Lopez sa isa ka persona bangon sa lansihanay sang droga. Posible Aksyon Marlon, may baluan sa masulod na simana ang resulta sang cross-matching nga ginimo sang crime laboratory sa mga basiyo nga na-recover sa pagpatay kay Lopez. Among ba ang pagpatay kay Canlas, Tutop, kag Liso. Wala ka man ginawa ang possibility Aksyon Eric nga considering nga may similar incidents na nagkalatabo sa Bacolod. So, ang next step ko nga instruction sa mga investigador is to request sa PNP Crime Laboratory for cross-matching of recovered evidence para ma-compared sa incidentes kay Canlas, atong sa kay Tutop, kag atong sa soft drinks dealer bla na natabo. Kay may information ka nga halos 45 pistol ka na nang gingamit ito. So, base lang wala taman ginakuan, kung masolbar kami sa insidente, base masolve tanan ang apat. Okay. Sa sini pa lang nga information sa ini nga move. Pero ini kuan ta lang action initiative ta lang ina, wala tamang gatong nga mo gid na. Police Lieutenant Jonito Pastrana, hepe sa Police Station number 9, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Dugagantak na halin sa monitor sa ato sa ring live stream para nga maubos-ubos naton ini. Maria Luz Grijaldo Makunat, thank you. Si Toto Rodolfo Montaño, si Nanay Monitorman, Vilma Genovea, si JRVK, Abalya, I remember na si Aranata, God Drive Pasya. Ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sapon kon kaysa tubtub pa mag-abi apang masamin nga reklamo sa bagsaka sa ila asir kon masabi nga pagsulab sa ila sa sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, hindi na ina problema ari na ang Santon Plus Coffee Mix. Kape nga himo sa Soya Santons kag Gabalonggay, may kape ka na healthy ka pa. Ano pang ginhulat niyo bakal Santon Plus Coffee Mix sa malapit nga tindahan sa inyo sa nga lugar. Kung nagapangita naman kamo sa antioxidant nga vitamin para sa mata. Ari na ang Mighty C, alkaline nga vitamin C. Damo na sa mga nagpapatuod. Nga mga siyentipiko, nami magbulong sa mga balitian sa mata, Mighty C. Nakabulig din sa mga nagakurap-kurap nga mata katarak kag glaucoma. Mas mayo kung parisan ninyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapakupos naman sa mga naghubag. Nga parte sang ato sa nga lawas, Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an na sa mga siyentipiko. Nakabulig pakupos sa mga naghubag ng arthritis, prostate problem, heart enlargement kag barawo pa. Ang Mighty C kag Santon Plus
Herbal capsule kag ang coffee mix. Tanan pwede, mabakal online, pwede ka mo ganin makapadeliver sinisa nga balay mo. Lagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Facebook page. Alas 5:56, mabalik pa kita pagkatapos kilabang sini. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginagawa. Ang ibang nga balita ay tamalabutan tutok sa Aksyon Firing Line. Alas 6:30 tubtob alas 9 sang gabi. With Aksyon Brian Morden. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition. Mga balita lokal, nasyonal, sa luwas ng Pilipinas kag iban pa. Kabod kay Aksyon, Eden Thea Abuso. Ako naman, Aksyon na Marlon Genovea, una sa balita, una sa Aksyon. Abodere kay Aksyon Elmar Madera with Aksyon JM Baikin sa Technical Control. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!